Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Pizza 4 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Oriental, may travel history sa Cadiz, Negros Occidental. Bacolod IETF plano magbutang sang Barangay Health Emergency Response Team sa kada purok. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginatag sa Malacanang, suspensyon lang ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa terminasyon sang Pilipinas sa Visiting Forces Agreement sa Amerika. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, klaro naman sa pahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin, suspension lang ang terminasyon sang BFA. Madumduman, ginbasura ni Presidente Rodrigo Duterte ining kasugtanan sa tunga sang pungsod Pilipinas kag Amerika matapos gincancel ang US visa ni Senador Ronald De La Rosa kag isa sang aide niya. Ining mga rason sa suspender, pagbasura sang madugay na nga kaangtanan sang pungsod Pilipinas kag pungsod Amerika masyado kanabaw sang rason. Bangod lang kay gincancel ang visa ni Senador Ronald Bato de la Rosa, daw imoya untaton ang madugay na nga relasyon sang Amerika kag pungsod Pilipinas. Kung sa bagay, ining Visiting Forces Agreement daw dihado man dire sa nasiling ko na kahapon ng pungsod Pilipinas. Palaban, pabor sa Amerika ang tanan nga mga kasugtanan. Di kakita na yang makahimo sala ang mga soldadong kano dito pa sa Amerika ripasuhon pagkatapos daw hindi pa pwede nga bilanggoon dire sa pungsod Pilipinas. Daw siya do kaklaro bla. Ano pananaw sang Amerika daw si citizen daw may ara paborito nga pungsod ang Amerika. Pero sa piyak nga bahin daw hindi naman amo nga bangod lang sa pipila isa duwa ka tawo ang kabangdanan imo ya gubon ang kaangtanan sang madugay na
nga pag-abyanay sang Estados Unidos kag sumuman aton pungsod Pilipinas. Dihamak naman nga bulig ang ginhimo sang Amerika sa pungsod Pilipinas. Magluwas nga ginaarangkada ini siya sang pila naton ka mga utod diring sa kawala naton nga mga utod bla perting balbal man sa Amerikano. Pero wala gid ang Amerika pagi kay Presidente Trump. Nya kung hindi kamo ti ano, magani kay wala gasto ang pungsod Amerika. Kay gagasto mas labo sa military exercises sa tunga sa mga soldado sa Pilipinas kag soldado sang Estados Unidos. Sa nasiling tana ang isyo hindi total nga pagbasura. Suspension lang. Kung magsiling kita suspension duha ka bagay, mahimo nga manaog sa pagbasura na gid ukon mabalik pa ang visiting forces agreement sa nagakaigo nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
niyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning, bilog nga dak Banwasang Bacolod. Bilog nga probinsya sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Kamusta kamo? Kamusta ang inyo kaimtangan da? Ara naman kamo sa modified General Community Quarantine o kon ara gyapon sa General Community Quarantine. Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta mga dalanon sang syudad sang Bacolod? Kamusta mga merkado sa sininga mga tinion? Ang wala pa makabugtaw, bugtaw ron. Ang nagahimos na padulong sa merkado, idulong sang amon patrol, ang sitwasyon sang dalanon, sang syudad sang Bacolod, lakip na ang nagapanguna nga presyo, sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Ang sitwasyon sa mga dalanon karon sa siyudad sa Bacolod, sa sininga tinion masyado pagkatawhay, ang pila to kahapon sa may City Health, sa subong jutay na lang Action Fred, no, as compared kahapon nga naglapot gid sa area sang Burgos. Pero subong sitwasyon diri sa area naman sang Burgos Public Market, bukas na, no, para sa aton sining mga kauturan. Damo sa mong isda Action Fred para sa Hibalo sa aton sining mga kauturan, damo isda sa Burgos Public Market, subong gani si Bulaw tagpila si Junior B. Junior pilang bulaw tanyo? 180 niya sa isa palang kalamesa, puro bulaw ni siya Action Fred. Pero si Dudong ang iya sining pangros available na. So, nag-ayon ang iya sining arthritis subong mo. Hindi dapat na arthritis ko. Steady lang gapon. Ang pangros mo? Hindi man. Oo. Pila? 190 to 200. 190 to 200. Pero available subong ang si Karaho. Karaho 120. 120 ang Karaho Action Fred. No, inaya sa kay Dudong pa lang. Now, may-ari diri Action Fred, batog, dagko kagagmay, pero ang dagko ni sa kilo guro ni o kung sobra sa kilo. Batog mo, pila? 240 ang batog, pero may-ari sa diri gagmay nga
kuan marot, no? Marot, pre. Marot 160. 160 ang presyo sang marot. Kay dagko subong nga marot man action Fred nga batikuling ang tawag nila diri. Batikuling kay pink ang ikogya. May ari man marot nga normal nga kolor. Ang kuanta may tagpila subong ang marot. May kog tag 180. 180. 180 ang tawag dagdi batikuling. Batikuling oh. Batikuling nga Ang isa ya. Ang isa niya ang green na niya ng kawayano ng tag 180 man. 180 man dagko. Daw dagko ni siya pre. O parehas lang sa batikuling 5 isa. 5 kabilog sa 1 ka kilo kay dagko ni siya syempre, no? Ang lobo-lobo steady lang 140. 140. Steady action Fred, no? Sa 140 ang lobo-lobo. Ang ari lang kay bago lang gid open man si bago lang na plastar, no? Ni ang iya sining Blue Marlin. Oh, Blue Marlin, pre. 400. 400 ang Blue Marlin. Amo ning mga panalagko sa karon, isa lang gid ka klase ang iya sini, no? Isa lang gid ka klase, Blue Marlin lang gid, no? Kagina action Fred na mangkot man kita. Presyo may dagko to nga mga kun bala subong action Fred ato bang kun bala action Fred ng kasag. Ang kasagya nga bahi pa ning mga kasag action Fred. Ang kasagya dagko mo tuag sakay bibito nga kasag tag 250 nga kasag pero diri si madam may gagmay nga kasag. Ang small tagani nga kasag madam tag pila? 100 ang kilo. 100 ang kilo. Ang punaw gali? 100 man. Binihalin nga sa Ibi Magaluna. Ibi Magaluna, no? Sa Ibi Magaluna. Oh, may basi mangita ka action Fred sang boneless nga no? Pila ni sang boneless mo? Pila? 100. 200. Ano ni nga boneless ni? Tabagak. Boneless nga tabagak 200. Kililawon. Kililawon, ready na ni siya. Pero kung gusto mo pag magilaw sang bulinaw, oo, nami pag action Fred, ang bulinaw mo? 140. 140 ang bulinaw, ari na sila wayan, no? Nagpakita gin man. Pila ni subong sinawayan mo? 140 man ang pulot. Pulot na. 140 action Fred, no? Lawayan. So, kagina, lagaw action Fred subong medyo mahal. Tag 350 ang kilo sang lagaw. Pasayan sa mga nagapangita. Miyara man. Galing kay tidag ko gina ang pasayan. Subong aga action Fred mo. Ang pasayan kay komodag ko, kung siya, tag 350. While ang small nga pasayan, tag 320. Pero sa merkado, tamo pa delivery. May ari din nga labay ang iyasang manok. Labay Sige pa pasulod. Sige pasulod. Sige plastar. Oo, kaplastar pa. Wala makita si Didi Pato. Mo gani. Sige, istorya kami kagina action friend ni Sir Ruben Casipi. Kasami si Sir Nini Pato, hambal ni Sir Ruben sa pihak ga pwesto, no? Sa pihak ga pwesto kay ti galasa pa sang mga baboy. Pero kisa mataymingan kuno kung mag-abre alas 4, temprano pa man siya nagapangapi. So action friend, mo ning sitwasyon subong diri sa area sa Burgos Public Market. Ang sitwasyon sa Siyudad ng Bacolod, nalakip na ang presyo sa merkado. Ang ginadulong man sa inyo, no, sa CL-Pito-Pito, may 26 milligrams na vitamin C. Nagapapaskol sa immune system and of course, padayon ang panawagan nga likawan ang CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kung lapad bottle. Ang CL-Pito-Pito mapakal sa mga butika o kung farmasya malapit sa inyo lugar. Basta laking CL-Pito-Pito, naging panalo. Rekta sa patrol, with aksyon na Nani Kiraw, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Daw mayad ang panahon, karon nga kaagawon. Daw kanamit kaon tambo nga ginatano, nang may takway bala. Pagkatapos mo sweet corn, kagkasag,
Baw daw amo nang ginapulo pagita sa ginawa ko. Pagkatapos ugba ka bukaw-bukaw ng dagko bla. Inang 4 ka bilog 1 kilo kung 3 isa sos. Butahan mo sinamak, pusaan mo sa kutitot, may kalamunding ka, aba, porte ka namit bamahaw, galalaway ka. Tapos ang bahaw kalukaluhon bla. Baw sa pagkananam, daw kanamit ipamahaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Oy, sa aton mga utod, hindi magkalipat. Padayon kamo nga magpakonsulta, medical check-up libre sa Life Extension Clinic. Amo ning kinanglanta sa sining panahon nga kadelikado. Bangod sang pag-atake sa mga pamalatian. Nagabukas sila alas 9, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gauge kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic nila. Hindi gid magkalipat bakal sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser, kagalo 105 kapamalatian. Dala na da ang COVID-19. Amo ini, kaysa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GA Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, Time las 5:07 na. Ginapreparahan na ang ikadwa nga pagpanagtag sang ayuda, second tranche sang ayuda gikan sa aton gobyerno, Social Amelioration Program. Di ginatun-an kay damlag ginpalayag sang Malacañang nga mahimo sa iluhon sa makatapo sang PNP kag militar ang pagpanagtag. Kay kung ipaagi sa barangay, dihamak nga iskandalo ang nagakatabo, dihamak ang napasakaan kaso kriminal. Sobra 300 ga monitor ako kahapon ang mga barangay opisyal nga mahimo mga tubang sang kaso kriminal. Ini aligasyon pa man lang, ipaagi pa ini sa husto nga proseso, ipaagi pa ini sa korte, talakayon pa ini. Kung matuod nga ini sila, may mga ginhimo nga mga kalamalamahan sa pagpanagtag sang ayuda. Kaya kung pamatian mo ang DILG, baka damo-damo man, mga sobra man si tinta katao ang under investigation. May nalastra nga mga sibilyan, may ara sobra 300 ka mga local official, kalabanan may ara man sobra 50 ka mga barangay kapitan, mga sekretarya, pati health worker, dalasa ang iban, treasurer, pati iban nga mga iski chairman, dalasa nga mahimo pasakaan kaso kriminal. Amo nang siling naton ba? Nga sa kadyutay nga kantidad, kung mangganit ka kumatuod ining mga aligasyon, gintaya mo ya ang imo sini trabaho. Amak mo, ginbutang kada sa barangay, naglawig ang termino, nga supposed to be kung tani, may eleksyon, ginpaisol naman. Lantob lang kahimtangan mo, ara ka daga pungko. Wala ka mag-isa trabaho gani. Baton ka lang nga baton, kwarta, gikan sa gobyerno. Pagkatapos sa dutay nga kantidad, 1,000, 2,000, mangganit kay mo. Di kon maigo ka, kag maaprubahan, nga may ara anomaliyang kagit patigayon, kag madisgrasya. Por ejemplo, kakason ka sa serbisyo. Di kundi kalamay mo gid. Dako nga Sibuyas Bombay, kanugon sa imo trabaho, probitsahan mong 1,000, 2,000, in cambio sa imo trabaho, kaguya sa pamilya mo. Ay, ano man ini nga mga tao man. Abila, tsansa na nga makamani, tining mani, gila na, ihatag sa natungdan, ihatag kay Juan ang yan ni Juan, ihatag kay Pedro ang yan ni Pedro. Ang iban kay ginaibanan pa, ang iban mga style pa niya para niya hawiran tining 1,000 para pagkaon, ang 500 para pagkaon o ano pa da nga balibad. Hindi na inyo kwarta, iya sang tao na. Ginatag sa gobyerno nga ayuda para kay Juan hindi pag-ibani. Talantawa na karon kay gipasakaan kamo kaso, mabawi inyo pa na pananglitan nga magsiling ang DILG ang tanan nga naghimo sang kalamalamahan kakason sa serbisyo. Di kundi kanugon sang trabaho mo, hindi lang ikaw ang maantos, gindalasa mo pa, pati pamilya mo, kag ang pinakasakit, ang kahuyanan nga mabato ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Mabalik kami. Dugang nga mga isyo, dugang nga mga balita. Pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kadapya na. Ikaw nang ginapamatian na amon ginasandigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kapi-kapi kita. O ano pag ginahulat nyo? Lolo, lola, nanay, tatay, kabataan, kape na. Kag kung kapangapi ka mo, Dr. Alfred's Green Coffee ang inyo gamita. Nga nagapangapi na kamo, healthy pa ang bilog nga pamilya. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan ini sa mga sayantipiko dito sa Gwa sa Pungsod, Pilipinas. Dito nadiskubrihan nga kung berde pa ang kape, pwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen. Importante loaded ini siya sang phytonutrients, naga-tinlo sang aton sini nga tinae. Pagwaon niya ang mga higko, tagtatlo kadlaw iban, hindi makaitsar. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, para sa kabataan pwede, kay non-acidic, kag non-addictive nga kape. Mabakal ninyo ini sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Sa gihapon, padayon, duso sang Departamento sang Edukasyon ang pagbukas ng klase. Enrollment nagapadayon, bisan pa nga wala sang presensya sang mga estudyante. Karon, may ara ginapangatubang nga problema ang Departamento sang Edukasyon nga kinahanglan nila ang pundo. Kag kinahanglan nila ang bulig sang gobyerno. Ano ini? Bangod sining binag-ubag-o nga plano sang DepEd kag Commission on Higher Education, ini mga manunudlo dapat nga magadugang sang mga personnel nga kinahanglan ang dugang nga mga manpower. Pareho sang mga expert ba, mga IT personnel. Sa amon di may duwa ka gwapo, sa amon di mga IT nga mga personnel. Tiginanglan ina. Sang aton sini nga, Departamento sang Edukasyon. Kag sigurado, gasto kinanglan may budget ang mga manunudlo. Kaya manti, ang mga manunudlo, ini mga advisor nila, amo ini ang magatawag sa ilaanay mga estudyante, mapaluap sa mga dokumento, kag madamo pa nga mga requisitos. Hindi ini mahapos nga trabaho. Kag nagakinhanglan ini sang dako nga pundo. Labi na gid kon kinahanglanon mo ang bag-o nga mga gadget nga subong ginagamit sa tagsa ka mga puluyan kun may kwarta, ang ibante wala gid ambot ko ano matabos niya sa wala iya sa mga cellphone, wala laptop kag iban pa. Kabudlay sini. Amo na siling ko tani, wala inigin dali-dali, gintunan mayo. Pagkatapos, pagtuon mayo, iplastar, pila gid ang budget. Pila ang ibuligid sa gobyerno. Luyag na ito, gagsindi, gasto ini dugang gasto ini. Amo na siling ko tani, gin pa uluumpawan taanay, ulat-laton taanay, base pa man lang kaluyan kita, nga mag-ugdaw ini, ang COVID-19, kag amo ang pagduso na sa pagbukas sa klase. Sa nasiling ta, basta kag-asta mintras, wala sang vaksin, wala sang bulong ang COVID-19, hindi kita makabalik sa aton sinikinaandan o kon normal nga pagpangabuhi. Papason ta na ini, dulaon ta na ini, amo ang pagkasa sang tanan pagbalik sa mga ahinsya sang gobyerno, pagbalik sa mga bulutuan, kag iban pa. Yung mga private schools, gayo man kay manti.
ang mga manunudlo sa pribado nga bulutuan kung wala iya sang klase, wala sweldo mo, no work, no pay na sila. Lain niya sang maestra sa mga publiko nga padayon niya ang ila sini sweldo. Ti karon, ang mga private school sigurado kada tuig nga pasaka gimana siya. Pero ang pila ka mga sangak agensya sang gobyerno nga pangabay gid nga antes magpasaka sang tuition, pila ka mga balaran sa mga pribado nga bulutuan dapat may konsultasyon gid sa mga ginikanan. Amo ning Mayo, konsultahon nyo anay, masarangan bala ini sa mga ginikanan nga kada tuig gasaka. Ti kon pasugtan mo yung komisyon on higher education, ti kun nayoon sa mga pribado nga bulutuan, mahando mo na siya. Alin sa una, lo kay bati gagi balibaran ni sila nga magpasaka sang ila sinibalayran. Kung sa bagay, maintindihan taman mo. Kaya ga pasaka man sweldo mga manunudlo, gagamit mas sila kwarta para sa pagparenovate sa eskwelahan kag mga facilities sa eskwelahan. Pero kinanglan tuod, may konsultasyon. Akong punto halisuna muna, ang edukasyon importante, pero unahon tanay, tapuson tanay ning problema. Kay kabudlay mong natawa iban nga pungsod, nagbalik eskwela, inigo liwat sang COVID-19, kundi damo kayong dalasa. Ti, wala naton ina ginapangamuyo nga matabo dire sa pungsod Pilipinas. Kabataan, pabalikon mo sa eskwelahan, ano ayan ko nga dinaguso. Ti, siling hindi na pagpagatuon, manunudlo lamang kontak kag magamit kag iban pa. Pero tiho, siling sa Department of Education, kinahanglan pundo. Iplaster husto, pilang pundo, anong kinahanglanon? Antes naton ikasa ang pagbukas sa klase. Hindi ta pagkamul-kamulon kay hindi ini lahog-lahog nga problema. Kag hindi gamay nga budget ang kinahanglanon dire. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
na mensahe wala sa ginadampikan. Batayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita. Pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Philippine Standard Time, las 5:28. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Ginapahibalo nato ng aton mga kauturan nga ari na ang inyo kinahanglan kung may mga bukol nga magtubo sa lawas. Hindi lang tumor, bukol sa baga, goiter, kalabanan katubo sa mga babae, sa liog bala, tika dako ina siya. Sang una, ginapaoperahan ina. Ang operasyon mayuman, o galing may pilas, may agi, may pinalian. Aryo, ginarekomendar naton gamitin ninyo sang Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya, nga magpakupos sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Basta may bukol gani, tunawa dayon basi mangin malignan pa na. Gamit kamo Santon Plus Herbal Capsule na aprubahan na. Number 1 ini siya, kon pagpakupos sang bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal na niyo ini paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Happy birthday lang kay Yanyan Florete sang Airport Subdivision, Bacolod City. Mabalik kami, dugang nga mga balita pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan,
Layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng... Bacolod IETF plano sang Barangay Health Emergency Response Team sa kada purok. Balita City Hall. Detalye siniyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, ginaduso sang Bacolod IATF nga butangan ang kada purok diri sa may syudad sa Bacolod sang Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS Action Fred. Ini ang isa lamang sa mga ginkasugtan sa damladlang pagsinapol sang Bacolod IATF agin panguna ni Vice Mayor Alcido Familiaran upod man ang mga punong barangay diri sa Bacolod City. Ginpahayag sang Vice Alcalde iga-intensify o kon pa Bacolod Action Fred sang BHERTS
ang ilang monitoring kasunod nga gina-expect ang pagdagsa sa mga locally stranded individuals o kon LSI sa syudad. Kung madumduman Action Fred, unang plano sang syudad nga ang mga persona nga magabiyahe humalin Iloilo pabalik diri sa may syudad sa Bacolod ang ipaidalom sa home quarantine. Samtang ang mga persona naman nga gikan sa Cebu o kon Manila o kon mga lugar nga madamo sang COVID-19 cases ang ipaidalom sa quarantine sa public school. Ini nga ma-rekomendasyon Action Fred ang wala pa naaprubahan ni Bacolod Mayor Bing Lunardia. Suno kay familyaran ila ginapaabot nga magapagwa sang bag-o nga health protocol pagi sa executive order si Mayor Bing Lunardia. Lakip man ang agreement sang LGU sang Bacolod sa LGU sang Iloilo angon sa mga pulisa nga ipatuman sa pagbalik sang biyahe sang barko o kon sea travel. Well, ang aton dito ayo sa mga barangays naton nga Kadapurok, mga naton Birds, and educate naton sila sang on-in mga misconception bla about the virus. Oo. Daw may aroon ka bala. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcida Familyaran. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sa Santon Plaza Gold. Sa subong nga mga tinion budlay mga kapsyon ang maga masakit gani bilang pangaman kag para mapabakod ang aton ikaayong lawas ilabi ng aton nga immune system mag-inom sang Santon Plaza Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margoso garlic, balunggay kag spirulina. Mas pabasugon ang aton ikaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold, sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre, hindi man magkalipat nga mag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mga kaksyon, ang mayara sang vitamin D3, gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa madamong nga balatian ang isang cancer, nagabatol sa mga infections, nagapanubos sang blood pressure kag nagabulig man pabakod sang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayroon man sang healthy nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GAS7 Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman,
hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Diri kita nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Oriental. May travel history sa Cadiz, Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalye sini Upunti Aksyon Marlon Ginubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginapasiguro sang Cadiz City Interagency Task Force nga wala sang tuman nga kabalakan ang mga residente sa ila sining syudad bisan pa nga mayara sang travel history. Sa barangay Nagasunod sang Cadiz ang isa ka persona nga nagpositibo sa COVID-19 dito sa Negros Oriental. Sandig sa public advisory sa official Facebook page sang Cadiz nga Bilis Cadiz Ogyon Cadiznon, ginasiling-siling ang nagpositibo ang yara karon sa health facility sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang lugar nga ginkaduan sa sining nagpositibo sa may syudad sang Cadiz ang ginpaedalom naman sa disinfection. Magluwas may yara naman sa contact tracing nga ginahimo ang Cadiz City IATF sa 11 ka mga tawo nga amo ni naka-close contact sang sining COVID-19 positive. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Mark. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. CL7-7, 26 mg vitamin C nga kinahanglanon sang aton lawas para magbakod ang aton immune system nga hindi kita dali tapikan sa anuman nga pamalatian pareho sining COVID-19. Bangod sa ka-epektibo, sining CL7-7 madamo ang luyag magsunod o galing delikado kay basi pike. Amo ng original nga CL7-7 nagapahibalo ka nagapaandam, hindi magbakal sa nagapamalay-balay, subong man ang nabutang sa mineral water, nabutang sa botilya nga plastic, kag botilya nga lipid. Posible, piki ina siya nga CL7-7. Para original, bakal kamo sa masaligan nga butika o kon parmasya man. Ina sigurado, original nga CL7-7. Laking CL7-7, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 157 tanan ka mga violators ang nakabayular sa Executive Order number 35, Executive Order number 38 sa siyudad sa Bacolod. And amoy ini ang simultaneous operations ang implementations ang pagsuksok sa face mask, social kag physical distancing nalakip na diri ang curfew. Sa station number 1 napulo ang nagkaladakpan, isa man diri ang ladakpan man sa curfew. Station number 2 24 ang nakaladakpan, ginpaamanan pa man sa tatlo pagka-curfew violators. Ang station number 3, Duha. Station number 4, 15. Ang 5, 21, Action Fred. Ang station number 6, 11 gid lamang ang nakaladakpan, pero sa station number 7, from original 17, pero nadugangan pagid na imo 20 ang nakaladakpan sa social kag physical distancing na lakip na diri ang wala pagsuksok sa face mask. Nadakpan man sa station number 8, 8 ang nakaladakpan, sa 9, 6. Station number 10, 13 ang nakaladakpan, Action Fred. Well, ang Bacolod City Mobile Force Company nakadakop sang tatlo, upod na diri ang Mobile Patrol Group nga may nadakpan man nga 24. So matotal, Action Fred, 57 tanan ang nakaladakpan nga curfew violators, Executive Order number 38, violation sa Executive Order number 35. Balita sa patrol, ang ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen, xanthones, kag stevia. Makabuli kagud ma-prevent ang colon, kag ginapagwa pa ang higko sa tiyan agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na, healthy ka pa. Be fit,
Be smart, be healthy, take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo